The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa nga magahatag sang kaatagan sa mga ginoobra sang More Power. Agod mapanami pagid ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisory sa power interruptions. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects, Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Subong ang katapusan ng episode naton diri sa More Power at Your Service subong nga tuig 2023. Kag sa pagtakop sang aton nga programa subong nga tuig 2023, mas gyud pa kamaayo naton nga i-feature ang mga institutions kung sa diin ang More Power naghatag sang Christmas donations sa mga institusyon nga nagabulig man sa mga pigado naton nga mga Ilonggo. Subong ari kita diri sa Asilo de Molo ang Daughters of Charity kung sa diin diri naga-star no ang mga tigulang nga wala na sang may nagasapupo sa ila or may mga pamilya nga mas gimpakamaayo nila nga ibutang diri ang ilang nga mga ginikanan, ang ilang nga mga lolo kag lola, padpadayon sa gihapon sila nga nagasuporta. Although may mga katigulangan nga wala na sang may pamilya nga nagaatipan sa ila, that's why nga ang More Power gimpakamaayo nga ang Asilo de Molo ang isa sa mga beneficiaries sang aton nga Christmas donation sa subong nga tuig. In fact, ini na ika-4 ka tuig kung sa din ang More Power ang nagahatag sang Christmas donation sa Asilo de Molo. Kaupod naton subong ang administrator sang Asilo de Molo, si Sister Marites Buensosiso. Sister, kamusta ka mo dili sa Asilo de Molo? Can you give us quick background sa Asilo de Molo? Okay, so good morning sa tanan and good morning sa you, Joy. Yes, po, Sister. At salamat kasi napili ninyo ang Asilo de Molo for your Christmas donation. In fact, Sister, this is the 4th time po na napili Yes. si Asilo de Molo since we took over the operation here in Iloilo. At sana patuloy siya. Yes, we will po, Sister. Yes. So, yun na nga, 4 times ano. So, ibig sabihin, alam nyo na ang Asilo de Molo is already, an established social welfare agency. Actually, hindi siya dati purely sa older person. We have also children and youth, pero subong is outreach na lang sila. Hindi katulad dati na they also reside here, no? Para sa tanan na nakikinig ngayon at nakatingin, we are already 111 years. So, kahit na God loves us, God provides for us. Katulad nga ninyo, no? Hindi kayo nakakalimot for 4 years. So, that is a very big help to us kasi mostly po talagang kami po ay nasusuportahan talaga ng donasyon. Of course, mayroong mga decline. That's why we try also to make something na makatulong sa amin yung mga para at least maging self-sufficient kami. Pero it's a very na high move siya. Sa ngayon hindi pa namin kaya but we are trying that, no? Just recently po, we were nominated as Outstanding Social Welfare Agency for Older Person. Wow! Nakaabot din po sa national, kaya bumaba po dito sa atin yung nasa DSWD national level. So, kasi dito naman sa dito kasi sa atin, dito sa Iloilo,
ang registered, licensed, and accredited social welfare agency ay ito lang pong asilo. Wow. Meron pong mga nagsisimula, pero nagsisimula pa lang sila. And the other one na medyo naglaga rin is a private organization. So, sa ngayon, konti lang ang natatanggap namin kasi our institution caters only according to capacity. Kasi mahirap naman Sa ngayon, pagdadalhin natin sister, dito. ilan po yung capacity ng Asilo de Moro? Pwede pa tayo makatanggap ng sa ngayon is 5. Okay. Kasi we But still how- have. ilan Kasi po yung maximum? ngayon is 25, 30. 30. Sa mga elderly? Sa mga elderly. Kasi meron din po tayong nakikater na mga may capacity to contribute. So, ibig sabihin, it's like, Yung mga sa sustainability nagbo-board. natin, Yes. merong nagbo-board dito. So, kung ano man yung makuha natin na konti na contribution, yun din naman yung pangsuporta natin dito sa mga Elders. charity natin. Charity. Yes, kasi So, in charity. total, sister, is it okay to divulge kung ilan po yung mga elders, charity, and borders dito sa Asilo? We have right now 11 na borders. Oh, Hindi yeah. kami pwedeng magtaas. Okay. Yes, kasi our institution ay talaga siya sa May minimum. abandoned, neglected, and indigent. Mm-hmm. Oo. We are allowed also to accept at least, di ba, kung 50 siya, 15 sa elderly na borders, 35 sa sa charity. Kaso lang nga ay meron kami mga meron na kami mga inilalagay na isolation, infirmary, kaya nabawasan yung number of rooms na i-cater na. Sister, with the donation po ng More Tower, ano po yung Ang paglalagyan Yes, namin. paglalagyan. Yes. Malimit kasi kapag may naibigay sa amin na cash donations, either kapag siyempre ang priority namin ang food, Food, yes. medicine, Medicine, ang mga diapers, kasi kapag clothing naman ay hindi Meron naman masyado. sila, oo. Oo. Yun. Pero sa mga medicines, meron. Of course, ay isa sa mga pinakakalastusan namin na malaki ay sweldo. Yan. So kapag meron namang sobra doon, ay talaga nilalagay namin doon kasi we have really to maintain a certain number of personnel. And sa kuryente, dagdagan niyo kayong bawas sa amin. Yes, Sa just for the kuryente. information of our listeners now, ang Asilo de Molo, since accredited charitable institution, meron silang, Discounted. in a law na Yes. may discount sila. But Na-avail naman namin, salamat sa batas natin. Yes, po. Kasi at least bawas talaga ang aming mga bayad sa kuryente. Finally, siguro, sister, your message po sa More Power and to other key accounts ng More Power na nagbigay din po ng tulong. Kasi aside from the 50,000, including the donor's tax, meron pa po mga key accounts ng More Power na nagbigay po. Nagkaroling kita and then may mga ginhatag sila sa aton. So, gin-divide din siya natin sa 10 institutions nga napilihan sa More Power. And of course, ang Asilo de Molo naka-receive man. Your message, Assistant. Yes. Thank you, More Power! More power sa lahat sa inyo, sa inyong mga members. We pray to God for your success. Sa lahat ng inyong mga miyembro, sa inyong pamilya. More blessings po sa inyo. Good health. And I believe yung inyong yung inyong organization naman nagbibigay talaga ng ilaw sa amin. No? So, please continue your good your institutions good service. Thank you. And we hope that God will bless you more kasi marami naman talaga tayong natutulungan. Sa mga key accounts na tumulong din, thank you din po kasi nga yun na Asilo de Molo also lives through your donation, your generous heart, being touched by God to share your blessings, ay siyang nakakapagpa-maintain sa mission na ito. Sa lagi namin sinasabi, it is not only the work of the Daughters of Charity, the Mission Partners, o yung mga nandito, but it is also a contribution, it is a legacy na you are part of this. So more power and the key accounts will help us. Ito po ay mission natin. Hindi lang po namin ito mission at salamat po kasi kabahagi namin kayo. Sana patuloy po ang ating partnership
in advocating the cause of the elderly po. Yun po. So, thank you. Matapos naton nga na turn over ang aton nga Christmas donation sa Asilo de Molo, ari naman kita dili subong sa Friends of Cancer Kids Iloilo Foundation Incorporated. Yari ang mensahe ni Ms. Janice Jimenez, ang treasurer sang foundation. Ari upod ko subong si Faith, isa ka beneficiary sa Amon Foundation. Ang Amon Foundation, Friends of Cancer Kids Iloilo Foundation Incorporated, isa ka foundation na nagabulig sa mga kabataan, sa mga minor de edad nga kabataan nga may sakit nga cancer. Ini sila mga kabataan nga halin sa mga kubos no, mga pigado. Kung aga ni mag-describe ako sa amon kabataan, pigado sang mga pigado nga mga pamilya. So, ari kami diri sa foundation, nagabulig sa ila para magpapulong. Nagabulig kami bayad sa ila nga chemotherapy, radiotherapy, tungod nga kadamo man sa ila nga halin sa mga malayo nga lugar sa bilog nga Panay kag Guimaras. So, nagabulig kami bayad sa ila nga pamasahe, plete, pakadto diri sa Iloilo para makapabulong sila. Aside sila, nagabulig ba kami sa ilang mga diagnostics, laboratories, kagang ilang mga iban pa nga bulong nga hindi lang para pang chemotherapy. So para sa more kag sa iban nga mga organizations, nga mga tawo nga nagasuporta sa ila, ang foundation wala kami nag-offer nga mabulong namon ini sila tanan. Pero ang gino-offer namon is hope. Hope nga para mabuligan sila, nga makapadayon pa sila, nga ma-achieve nila ang ilang mga damgo, kung anong gusto nila mangin sa ilang magkabuhi, nga kung magdalagpo sila. So, madamo, gid nga salamat. Kay ang inyo, ini nga bulig, damo nga kabataan, 34 ka kabataan, nga nagaagi sa masakit nga cancer. Amuni kadamo ang inyo mabulikan nga mga kabataan. So sa more no, I think hindi lang naguntat ang ila bulig nga maghatag sila, but to spread the message nga kadamo sa kabataan nga nagakinanglan sang bulig nila. So sa liwat madamo gid nga salamat kag tubong nga Christmas kadamo gid sa inyo mapalipay. Salamat. Diri naman kita subong sa St. Clement's Church sa distrito sang La Paz, kung sa diin maga-turn over naman kita sang aton nga Christmas donation para sa simbahan. Kang ini nga donasyon ang igahatag o kung igabakal sang mga kinahanglanon nga kaangay sang bugas, mga canned goods nga igapanagtag sa masobra 500 ka mga indigent diri sa parokya sang St. Clement's. Yari ang mensahe ni Father Bong Puzon, ang parish priest sang St. Clement's. We would like to thank the More Power for giving us this Christmas gift. It will go to our poor families here in the parish. It will be given, no? It will help this our project for this Christmas, the gift giving to 500 families in our parish. So it will be a great help for them. So damo nga salamat sa More Power for this, and may God bless you. Continue to give this the lights, no? Be always that light, giving light, and be the light to other people and to the Iloilo community here. Let's bring the light, Jesus Christ, the light to others. Damo nga salamat. Diri naman kita subong sa Haro Archdiocesan Action Social Center o kung JSA. And mag-turn over naman kita sa aton nga Christmas donation for JSA. Nagikan mismo sa Floretti Group of Companies. And ang aton nga Christmas donation nga para kontanig sa JSA, ang i-donate naman naton this year sa St. Vincent Seminar
para bulig sa formation sa mga nagatuyo nga magpali. So gapasalamat gid kita sing dako sa More Power kag sa Florety Group of Companies. Una, ang ginhatag sa More Power para ina sa St. Vincent Ferrer Seminary nga gintinguhaan naton nga mabuligan kay man sa formation sa aton mga manugpari nga ka-deficit sila sa ila nga galastuhon. So gakinhanglan gid nga mabuligan naton, and we are very grateful to More Power sa pagbato nila sang aton paghangyo nga sila mangin sponsor sang aton fundraising drive. Kagapasalamat kita sa Florety Group of Companies nga subong amo ang nagtan-o sa more. Kag ang ginahatag pirmi sang more sa amon nga subong halin sa Florety Group of Companies, ginahatag namon ina para sa mga scholars namon. Gasulod ina sa scholarship program, the future of the country, the future of the church, ang mga kabataan subong nga hindi makasarang ang pamilya sa pagpa-eskwela sa college. So dako ini nga bulig para sa palaabuton sang aton mga kabataan. Merry Christmas and Happy New Year to all. Magluwas sa Asilo de Molo, Homeless People Foundation, Friends of Cancer Foundation, Philippine Red Cross, St. Clement's Church, Haro Archdiocese Action Center, St. Vincent Ferrer Seminary, Carmelite Missionary, ang Assumption Iloilo, kag Colegio de San Jose ang ginhatagan man sang More Power sang Christmas donation sa subong nga tuig. Yari ang ilang mga mensahe. In behalf of Assumption Iloilo, we would like to thank you, More Power, for giving us this cash gift. We'll try to make sure we will put this in good use. Thank you very much. Merry Christmas And love and gratitude more. Love and gratitude. On behalf of Sister Zenaida Escondes DC, our school president, and Sister Mary Ann Ferraris DC, our vice president for Administrative Services and Finance, together with the rest of the sisters of the Daughters of Charity and the whole administration, I would like to joyfully and sincerely express our heartfelt thanks and appreciation to More Power Corporation. Thank you so much for your generosity. Thank you for this partnership and for journeying with us in our undertakings as we continue to serve our stakeholders. Rest assured that this help, this blessing will go a long way as we try to improve our services as an educational institution. We'll use it for our projects and for continuous improvement plan. Thank you very much, More Power. I wouldn't say More Power because you have already the power. I would rather say, God bless you, More Power Corporation. Again, thank you so much. Samtang ginhimo naman nga espesyal sang More Power ang Pasko sang ati community sa Haro. Matamis nga yuhom kag excited nga mga kabataan ang nagsug-alaw sa More Power sa ila pagbisita sa Barangay Lanit, Haro. Iniagod magpalabos sang kasadya kag grasya sa mga indigenous people nga kabahin sang ita community. May pahampang kag papremyo nga gimpakigbahin ang More Power bilang pamaskwa sa mga kabataan. Ang mga kabataan naghatag sang wish list sa power company sa diin ginhatagan sang pamaagi sang More Power agud mahatag ang ila ginahandom. Sa kada empleyado sang More Power, pati ang ila mga kabataan ang personal nga nag-sponsor sa sini nga mga regalo. Malipayon gid kagdason pasalamat man kami ay tungod nga nabatyagan gid namon ang espiritu man ka Christmas. Kagdason ang kabataan namon, hindi lang kabataan namon kundi pati kami nga mga malam nakakita kay Jollibee nga kalabanan. Ang Jollibee makita namon sa TV lang. So na experience namon nga nakita gid namon ang daw aktual gid bala nga Jollibee. Kag nalipay kami tungod nga isan pa panon nakakaon kami kag natawag nga Jollibee.
Kagdason ang kabataan namon, hindi lang kabataan namon ang nalipay, kami man gid nga mga malam. Isa sa mga highlights para sa kabataan pati man ang mga ginikanan, amo ang pagbisita ni Jollibee. Kag sa pagtakop naman sa kahiwatan, gintugyan namon ang 50,000 pesos nga check sa tribal leaders sang Ita community agod ila magamit sa nasari-sari nga livelihood kag community projects. Dako gid ang amon nga kalipay daw ano balang sa kadamo sa mga lugar nga pwede makatuan. Kami diri ang nakatuan sang more power kag tagaan sining mga regalo. Kag isa ini ka special nga bulaton antes nga nagkadto sila dire. Ginpamangkot nila ang mga bata kung ano ang ilang wish. Kag ginambal sa mga bata. Kag ang more gid nagpamakal sa to mga wish. Kag nakita na kun dira ara may nanari-sari ang mga regalo, may duwa ka bike. Siguro may duwa ka bata dira nga nagpangayo gid sang regalo nga bike gid ang iyang kwaon. So salamat gid sang dako. Ako nagakalipay bilang isa ka pastor kag tribal leader sini nga duog nga nakakadto ang more sa pagatag sang sining regalo para sa sininga community. Salamat gid. Natandog naman ang tagipusoon sa mga pumuluyo nga sa tunga sang kasakuon, sila ang ginhatagan sang tion agod marigaluhan kag masuportahan sa ila palaabuton nga mga proyekto. Ang paghatag sang Christmas donation sang More Power sa mga institusyon nga napilian kada tuig, isa lamang sa mga corporate social responsibilities sang More Power. Ini ang tuig-tuig na nga ginahimo sang More Power kag ini na ang ika-4 nga tinion nga nagahatag sang donasyon ang More Power sa mga pili nga mga institusyon. Samtang sa piyak nga bahin sa ato naman nga More Power Balita Subong, antes magtakop ang subong nga tuig 2023, nagpatigayon sang earthquake drill ang More Power bilang pagpanghanda sa kun anuman nga matabo nga trahedya nga wala man naton ginalauman. Yari ang dugang nga report. Maaptik nga aksyon, kalkulado ang evacuation plan kag labaw sa tanan, presence of mind sa tunga sang emerhensya kag kalamidad. Inyang pila lang sa mga talaksan sa diin, madinalagon nga napasaran sa mga empleyado sang More Power sa pagpanguna sang ila safety officers kag responders. Inikadungan sa ginpatigayon nga earthquake kag fire drill sang damlag lang. This is para practice na to ng aton mga employees na during sa amon nga mga senaryo, balanan nila kung ano ang ilang obrahon. So at least sa constant nga practice naton, mapamilyar na nila kag hindi na sila magsala or makulbaan. Humalin sa pagpaalinton sa mga coworkers, pag-evacuate, pag-locate sang casualty o kung biktima, pagtap na sang kalayo kag pag-rescue sa mga natrap nga coworkers. Initanan madinalagon nga na-perform sa mga empleyado. So this is one way nga i-practice kag ma-inculcate sa minds ang aton mga employees, especially diri sa More, sa mga from the higher management down to the lowest, na balaan nila ang ila himuon during different emergencies, specifically sa earthquake or sa fire incident. Sunod sa Bureau of Fire Protection, importante nga mahibaluan sang kada empleyado ang dapat himuon sa tiun sang sunog kag linog. Dapat ila nahibaluan ang mga exit points kag first aid kag kung paano magresponde agud sa level pa lang sang establisimento, gilayon nga matap na ang kalayo kag mahilayo sa peligro ang iban nga mga empleyado. Kita gid nga organized na sila and na-perform nila in an orderly and calm manner ang ilang fire drill, no? And at the same time ang earthquake drill. Duha ka beses sa isa ka tuig ginahiwat ang ining drill agud manginalerto mga empleyado kiunsang sunog o kun linog. Ini ang More Power Balita Subong.
Sa liwat ang aton nga pag-remind sa aton sini nga mga pumuluyo nga mangin mahalong sa pagsug-alaw sa bagong tuig 2024. Para sa duga nga mga safety tips ka mga preparasyon sa More Power, yari si Engineer Phil Sonza. Ginapangabay namon ang mga konsumidor sa More Power nga during this holiday season, especially sa Christmas and New Year, nga hindi kita magpalupok sa mga firecrackers naton lapit sa substations or sa mga linya or sa mga poste sang aton kuryente, no? And aside from that, no, si More Power conduct sang mga installations, yung mga conductor covers, no, sa aton linya kag sa substation para ma-prevent ni ang mga mahulog nga mga puwetes. And ginapagabay ba naton nga kung magpalupad man ta sing firecrackers or example ang puwetes, no, i-aim lang na siya naton sa mga clearing areas, no, para wala sang facilities nga maigo. Also, gina-remind ba naton, no, not only during Christmas time or New Year nga hindi kita magpalupok, no, sing aton nga mga firearms, especially naka-aim ini sa babaw, no. Dito lang kita mapalupok sa aton licensed firearm, no, sa mga firing range and mga establishment nga pwede kita maggamit sini. Kay para ma-prevent naton ang mga insidente, no, caused by stray bullets. Also, si More Power nag-conduct man sang aton nga mga safety teams, ang mga line teams nato nag-conduct sa mga inspection sa mga establishments, no, especially ang may mga dlagko nga tarpaulins, no. Kaya mga tarpaulins ni sometimes, no, dapat ma-secure siya kay basihoy pon sing makusog nga hangin kag maabot ang aton nga mga linya, no. Ini siya para ma-prevent ang mga interruption dira sa mga malapit nga mga linya, no, or mga feeders nga may mga tarpaulins nga malapit sini sa ila. Okay, also may mga parties kita, ang mga party balloons, no, i-refrain ta sini nga i-release, no, near sa mga primary lines naton nga mga bear, no, nga mga conductors kay mag-cause ini kung maglupok ang helium, no, chemical reaction da kag mag-igo in between sa aton nga mga linya, ini maka-cause man sang interruption. No, also ang may mga constructions, gin-check naman ni nga i-secure nila ang mga ilang mga construction materials, especially ang mga scaffoldings, no, nga hindi siya madagdag or matumba towards aton nga mga linya. Aside from that, nag-conduct man kita last week, no, sang load management sa aton feeder para ma-maintain naton ang aton nga mga loading within sa safe level condition, no, sa mga feeder lines na. So nag-conduct si More Power sing load management, especially dito sa Molo Feeder 5, no, and pakadto sa Mega World Feeder 3. And during the Christmas and New Year nga celebrations, nag-set man kita, no, sang mga teams, especially ang mga engineers naton will be having a feeder patrolling during those celebrations, no, and ang inspection sing aton nga 69 kV lines and 32 kV lines ongoing man, no, para ma-secure ta ni kag wala sing mga vegetation dira nga mga possible nga magtandog sa aton nga mga linya. So para ma-prevent naton nga may ara kita nga mga fault sa aton linya. Kag amo lang gid ina, no, kag I hope we'll have a Merry Christmas gid and a prosperous New Year sa mga konsumidor sa More Power. Thank you. Thank you so much sa aton sini nga mga konsumidor nga padayon gid nga nagasuporta sa aton nga programa, ang More Power at your service. Kag sa pagtakop sang tuig 2023, ang aton gid nga pag-remind sa aton sini nga mga consumers, no, nga mangin mahalong kamo sa pag-usog-alaw sa bag-ong tuig kag likawan naton ang pagpalupok, no, malapit sa aton sini nga mga facilities para nga malikaw kita sa anuman nga unscheduled power interruption sa pagsug-alaw naton sa buong nga tuig 2024. On behalf sa management and staff sa More Electric and Power Corporation, ini si Joy Fantilaga nagatamya sa inyo sang isa ka mahidaiton nga bagong tuig 2024. Kag inyo nabatian ang More Power at your service. More Power at your service. Tubtob sa masunod nga simana, mag-ululupod liwat kita
Bangud. You deserve more. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.